Kag madamo gid nga salamat sa tanan nga kaayo mo. Kag pagpalangga nga ginhatag mo sa amon. Tagsa nga wala ko sang obra. Kag nagaisahanon ako. Hindi malikawan nga madumduman kong mga itabo sa nakaligad. Kag si tatay, siya dayon ang nagasulod sa akon kaisipan. Husto, may nadumduman ako nga lugar nga makahatag sang kalingawan sa akon. Mahimos ako. Makadto ako dito sa bunggid. Nagakalingaw ako magtulok sa mga lovebirds nga nagalupad-lupad kad nagasaylo-saylo sa mga sangasang kahoy nga among ginahulunan nila. Ang iban nagatupad sa sanga. Kag may bis nga daw nagahalokanay sila. Sa nadumduman ko, kilala ni tatay ang nagatipan si Nidri nga bahin sang park. Kag bata pa ako sadto, sang ginadala ako diri ni tatay. Kag tuman ang kalipay ko sadto. Kay bisan pigado lang kami. Apang ginatingwaan ni tatay nga mahatag sa amon ang bisan jutay lang nga bagay nga makapahalipay sa amon nga magutod. Apang nagbago ang tanan sang napatay si tatay. Dapat ko nga tubangon ang nanari-sari nga pagbago sang kabuhi ko. Una, amo ang pagtapak ko sa college. Ikaduha, ara na kami nga mag-utod sa idalom sa pag-atipan sa akong tiya. Ikatatlo, nagbago ng pananaw ko sa kalibutan sa mga misteryo. Nakaibalo ako nga malipayo na subong si tatay sa pihak nga kinabuhi. Unang adlaw ko subong diri sa universidad niya sa diin. Full scholar ako. Inali ko lang nga nadumduman si Miko Dick. Kamusta na yan siya? Namiss ko na siya. Isa pa ka oras kang magsugod ang klase. Makadtuan na ako sa kantin. Mainom ako sang soft drinks tungod daw ginauhaw ako. Wala ka mo nga may murto ko na diri sa school naton. Ay, sus tanan ba lang nga eskwelahan, may mga istorya gid. Nahambal ko lang kay ka-interesting abi mo. Ano ang istorya sang morto nga nabatian mo, haw? Ang nabatian ko, sa isa kuno ka room sa 3rd floor. Daw mga room 9 bala ato mo. Basta, sa engineering building ko no. Nagapakita ko na dira ang isa ka professor. Kagdason, madamo man kuno sang murto diri sa CR. Sa library, kag diri mismo sa kantin. Amo malang na pirming istorya. Wala na sang bag-o. Abi ko anay kun interesting. Uy, ano ka ba laman? Makaladlok kid lang. Makahaladlok bala ang earthbound spirit. Kay wala na sila nakahibalo nga patay na sila. Kani nga padayon nila nga ginabuhat,
ang mga buluhaton nila sang buhi pa sila. Kag amoy nang ginatawag nila nga wala matapos nga buluhaton. Ati okay makahaladlok matuod. Ano pagid? May mga murto kuno nga nagatupad sa imo. Ilabi na ko nagaisahanon ka lang. Pareho sinang ara sa unahan naton nga lalaki. Nagaisahanon lang siya ho. Basi kung may magtupad sa iya sang hinali. OMG! Maayo lang kay kita nga tatlong nagupot ba? Nabatian kong pagsugilan nun sang tatlo ka babae sa piyak nga lamisa. Magwa na ako diri. Madiritso ako sa library. Ikadako pa sang oras. Ginkulbaan man ko sa nabatian ko sa isa ka estudyante ba? Apang hindi na ako dapat nga magpaapikto. Naka-experience na ako sina. Kagtubtubsan no. Magapabilin na to sa kaisipan ko. Dito ako mapungko sa lamisa sa punta. Mayo kay may nagapungko nga estudyante nga babae. Hindi ako mag-isa nun. Miss, pwede ako maka-share diri sa lamisa mo? Nag-yom siya. Kanamis ang yomya ba? Hinali lang ang nagkubakubang dugan ko. Excited bala ako? Ang katapusan nga pagbatya ko sina sa tong high school ako. Tungod crush ko si Jessa. Magpungko ka. Salamat. Freshman ka? Yes, ma'am. Hindi na ako pagtawag nga, ma'am. Chess ka na lang. Ginakalipay ko nga makilala ka, Jessica. Ako man. Unang adlaw sang klase. Mabira-bira kagidayon toon. Ano sa imo kung masugilanon lang anay kita? Oh, sure. Nagapati ka ba sa morto? Sang una, wala. Pero subong, Nga nagbagong pagpati mo. May natabo bala? Kwan, malawig nga sugilanon. Amo bala? Sige. Ako na lang may istorya Nakiwalo ka bala nga madamo sang morto diri sa campus? Kag sunod sa ila, nagatupad ko na ini sila kung nagaisahanon ka. Ang babae sa piyak ng lamisa. Kaya na ko pa siya nakita nga nagatulok sa akon. Nagasuksok siya sa antipara. Daw nerd siya kontrokon. Hindi ayan. Ang babae ngay na. Isa ka... hindi lang kung tani. Nga hinali ka lang nga naghipos. Ginkulbaan ka bala sa ginhambal ko? Juan, nabatian ko na ina kaina. Abi ko anay kung akong una nga makasugid sa nasay mo. Pero, may isa pa ako kasugilanon Kag sigurado, nga wala mo pa ini nabatian. Sige abi, mamati ako. Diri ko no sa library, may nagamorto nga babayi. Sila nila, may nakita ko nung isa ka bangkay sang babae diri sa library. Daso nagpahulog ko no ini. Ano? Naginhawa siya sa madalam.
Kag nakita kong kasubo sa iya no. Wala sila makahibalo. Naginlugos ini. Tagtuod di maayo ang kapyot sa baby sa iya tiyan. Nahulugan siya. Matapos siya ginlugos. Kag hindi lang ina. Ginpatay siya sa mga sapat nga lalaking ato. Nga bala nga hinali lang nasamay ko ang kakig sa nawong niya. Samtang nagasugilanon siya. Kasagad sa imo mag-research ha? Sa din mo nakuha ang informasyon ngayon ha? Mas malawig nga sugilanon. Pilya ka ha? Sige. Malakat na ako. May klase pa ako eh. Salamat sa pagpakigisugilanon sa akon ha. Kung tani, makasugilanon kita permi. Sure. Basta ari lang ako dari permi sa library. Nice meeting you, my newfound friend. Bisitahan ko ikaw buwas sa klase mo. Bye. Ato na siya. Ay, doon naguntat man siyang hinaling pagpitik sang kasing-kasing ko ba? Tani sa dason, newfound boyfriend nang ihambal niya sa akon. Bisitahan pa kuno niya ako? Mayo gid matod ang desisyon ko nga magkadto diri sa library. Ba? Ang daw nerd nga babae sa pihak ng lamisa. Ginasitsitan niya ako? Mayo. Hindi manggali siya morto. Nga, miss? Sino atong kahambal mo kaina? Atong gwapa nga babae sa ato bangko kay na? Si Ha? Chiska to. Ano nga sa atubang mo kaina? Isahanon ka lang baladira kaina. Dobuang ka gani. Kay nagahambal ka. Mahal lang gani kay wala ka makita kag mabatian sang librarya naton. Di ka magkabalaka Isikreto lang naton nga weird ka. Ako man lang ang nakakita Oh, Diyos ko. Si Chiska? Morto? Eh, paano kung matuuro niya nga bisitahan niya ako, boss? Paano? Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Sa diin ka bala magalin? Kag sino ang mga amo mo? Siling ni Tioy Hubito, aswang ka kuno? Kag nagakadto ka na kuno dire? Tungod gusto mo ako nga kaunon? Pero hindi ko yung magpati ah. Kay kabuot gani sa imo. Oh, kakalam. Hindi ko pagdilapi sa dulunggan kay kakalam. Gusto na. Tama na ha, tama na. Ay, anong kagali? Amay pa siguro. Tawgon ko ikaw kay Girom ay. Oo. Tawgon ta ka kay Girom. Kay itom ang kulor mo. Si Girom ka na lang ha. Ha? Nagasabat siya oh. Nagsabat ka? Buot silingon nagustuhan mo ngalan mo? Abi mo Girom?
Nagaplano ako nga doon diri si Lidon, boss. Para nga makilala mo siya. Oo O, sige na. Magigda ka na diri, Kinatuyo na ko. Matulog na kita. Ano to? Tingala ko nga daw nagakala mga akon ilong kay. Nagahakos gili sa akon si Girom. Kagang yabalebo. Nagasulod sa akon ilong. Ay. Hinali ko na lang nadumduman si nanay ba? Nadumduman kong iyahakos sa akon. Kagalok sang bata pa ako. Hindi ko na lang pag-idugon si Girom Kaya basi ko makibot siya. Kag matublag ang pagtulog niya. Mayo pa. Makos na lang ako kamatanday sa iya. Okay ka lang kung nagbisita ko sa imo, Basi kung maistorbo ko ang tiyo mo sa iya ginabuhat nga pagpamulong. Okay lang May gingkatuan mo siya nga haya sa patay. Ganit karon pa to sa gabi puli. Hindi ba gusto mo man nga makita ang balay namon? Gusto mo nga makita ang ako ni Do? Gusto ka matuon, Mig. Kaya daw ka alam sang ido mo nga to Maalam gid, Mig. Kaya daw mangpan gid niya ang ginapangambal ko sa iya. Ate, sige. Maupod ako sa inyo. Ari na kita, Mig. Amo na ning balay ninyo? Pasensya ka na, Mig, Gamay lang ini. Hindi gid lang. Dali na. Masulod na kita. Dali ka. Kaya buksan kong portahan, Mig. Dali. Sulod di. Sa daing galing kwarto mo dire? Ato sa ibabaw. Madali lang Kaya tawagin ko si Girom. Girom! Tuloy! Girom! Naglagaw sigurong ido nga to mo. Basi. Sa dason ko na lang pangilalahon ang ido mo Kinanglan ko na nga magpauli. Amo galimeg? Oo. Basi bla kung natingala ng mga ginikanan kung wala pa ako nakapauli Okay na sa akon nga natultulan ko ng balay ninyo Kuna mo. Madali lamig May kuwao lang ako. Mabalik ko dayon. Migo. Ano ni? Panguntra na sa mga malayang nga espiritu kag mga aswang. Galing medyo daan na ina. Gani hindi nakatama ka epektibo pa. Ihatag ko na ni Simo bilang souvenir mo. Ate, sige. Abe. Ibutang ko ni sa sulod sa nga kung bulsang medalyon nga ini sige Meg, malakat na ko Okay Meg Halong Kuha ko sa akong bulsang medalyon. Ari na. Kanami tulokon sa medalyon nga ini. Nong? Wala pa sila ni Mami kag Daddy? Naglakat sila? Ay! Ano naman? Souvenir niya. Halin sa biyan ko.
aton nga mga aswang, hindi bala? Gusto ka matuod. Nakaibalo ako. Apang ginhatag ini sa ako ni Kit. Gani, espesyal ang medalyon nga ini para sa akon, Leandra. Sikit naman. Abi ko anay kung ginahulat mo na lang nga matigok ang isa nga ina. Tapos subong, ginapatambok mo pa siya nga daw idik. Abyan ko si Kit, Leandra. Kag hindi ko siya pagkaunon. Bahala ka ah. Siguruha lang nga hindi ka madakpan sang tiyo niya nga sadista. Ato na si Leandra, oh. Nagapudag-pudag pa siya. Karon, ibutan ko sa lamisa nga ini ang medalyon. Oh. Ang oras sarilo sa dingding. Amo na ini ang tion. Matuwad ako. Unaton kung akon mga kamot kag tiil pareho sini. Unat mga kamot kag tiil. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Amayo pa, matulog na lang ako din sa kwarto niya.
umaga na gali. Kagpadayon ng paglinubog. Senaryo? Wala na siya diri sa kwarto. Mabangon ako ah. Pangitaon ko siya. Wala siya. Apang sa din siya nagkanto. Ato naman. Nakabati naman ako sumabas ko ngalupok halin sa malayo. Ang mga tao sa dalan. Mabatian ko pong pagsinggitan nila. Kadagdugang kahadlo ko. Nario! Nagpangako ka nga hindi mo ako pagbayaan. Apang sadiin ka na. Sadiin ka na! Maayo kay ari na kita diri sa bomb shelter. Oh, hala! Si Senyorita Nitas gali! Sugaton ko siya! Hindi! May, Senyorita? Matigang ulo sang babae nga to. Hindi siya gusto nga magwa sa kwarto niya. Pwes, pabayaan naton siya. Apang Senyorita, delikado ang kahimtangan niya dito. Hindi ba lang nagsiling siya? Nga hindi niya maagwanta ang buho nga ini? Ganit bisan anong buhaton ninyo, hindi siya magwa sa balay. Kay nagapati siya nga mas luwas siya dito. Labaw sa tanan, nga magkabalaka ako sa isa ka tawo nga wala man ako sang labot. Wala sila makahibalo nga madugay na ako nakahibalo sang matuod ko nga pagkatawo. Sang napatay sila ni mama kag papa, napinsaran ko nga kaayuhon ang mga libro sa library. Didto kag nakita ko ang laragway ni mama. Kag sa likod sini, didto nabutang kung paano nangin isa ka Velasco ang anak sang isa ka sulugoon. Sugod sa to, nagbatsyag na ako sang kaugot kag kahisa kay titas. Kag kung makaluwas ka man subong, mag-aantos ka sa masunod na mga inadlaw. Buhaton ko nga miserable ang kabuhi mo, titas. Kag sino pa ang mangapin sa imo? Karon nga wala na ang imo, prinsipe. Hinali ko nga nadumtuman ang ginhimo ko kay Apolinario Caina. Sang naabtan ko sila nga nagahulid ni Dita sa kama. Kag mahamuok ang tulog. Ginlampusan ko siya sang kahoy sa ulo. Kag ginguyod, pagwa. Kag ginbilin nga wala sang animo sa higad sang dalan. Kung hindi ko man lang siya mapuslan, mas maayo pa nga madula na lang siya. Kag kung nakaluwas man siya sa mga hapon, sigurado nga hindi siya makaluwas sa mga nagatalang ng mga bala. Nagakinarangkaran ng mga tao sa gwa. Kagdugang kahadlok ko. Dumapatay ako sa kahadlok. Nario, sadiin ka na. Sadiin ka na. Merang bukas ang bertahan sa kwarto ko. Soldado sa hapon. Kalahin sa ngisi niya. Dugutong siya na ido. Nagpalapit siya sa akon. Nario! Tabang! Buwi ako! Buwi ako! Gingising niya kayo. May duwa ka soldado nga nagsilod. Kaginatayaan
ilang hapon sa ilang mga armas. Bakiro! Oh, don't be scared. We are American soldiers. We will help you. Yeah. Salamat. Ba? Nagaigda ako diri sa kama. Kag si Manong Rosenda. Si Joy Turing. Kag si Jay Senyang. Nagatindog sila sa kilid sa ngakon kama. Ote, anong nakuha mo? Magpasalamat ka kay may nag-abot nga soldado nga kano. Kaginluwas ka. Kung wala, basi kung ginlugos ka na, kagin patay sang soldado nga hapon. Day, maayo man kay naumpawan ka na. Abi mo, Day, wala gin makabata si Turing mo, nga basta ka na lang niya nga pabayaan diri. Gani, ginkantuan ka niya diri. Kagamo to labdan niyang do ka soldado nga kano nga nagluwas sa imo. Joy, Mabuot ang mga kano, senyorita. Nakigambal pa gani sila kay senyorita Rosinda Nagpangako sila nga mabalik para siguraduhon ang kaluwasan naton dire. Kag magpasalamat ka mo, nga maayo ako makighambal sa ila. Mapadala ko sang mensahe sa general paagi sa ila. Kag sigurado nga sabto niya ang akon mensahe. Sa tion nga makahibalo siya, nga naghalin ang amo nga mensahe sa anak sang iya abyan sadto, nga si Don Artemio Velasco. Daw tunay gid abi siya nga Velasco ba? Bang! Tikalon! May nagdulog nga sa lakyan sa soldado sa may atubang sang mansyon. Uy, may nagpalanaog ng mga soldado? Uy, hindi. Mga soldado nga Amerikano? Kag si Turing, ato siya, nagsugata sa ila? Kag nagsulod man sa iya si Inday Rosinda? Maapas man ako sa ila, Abaw! Kadamo sa ginatag nila sa aton nga supply ba? Kabuot matuon sa mga soldado nga kano, no? Pero kung hindi tungod sa akon, wala kita sang may mabaton.
Ay, amo matuod, senyorita. Kay man, maayo kaya magkomunikar sa mga general mo. Husto ka? Kagbisan maglawig ang inaway nga ini, hindi kita magutom. Tungod may nagasupply sa aton sang pagkaon eh. Nagtawhay na. Natapos ng inaway sa tunga sang Hapon kag Amerikano. Ay, natapos na ang gera. Apang wala na ginagpakita sa akong senaryo. Ginpayhaan niya ako. Gintalikdan ako sang akon una nga paghigugma. Napulo ka tuig nang nakaligad. Sugod sa natapos ang gera. Kag subong, 28 anyos na ako. Kag padayon nga nagakabuhi sa pagkontrol ni Manang Rosenda. Oh, nga wala ka pa nakailis? Masugod ng party si hindi madugay. Hindi ako magtambong. Hindi pwede! Ba, ginbuksan niya ang kabinet ko. Pagin kuha siya nga bayo. Oh, isuksok mo ina. Kinahaboy niya sa ako ng bayo. Hulag na! Kag-arang mga ala sa imo tokador nga ginbutang ko ka ina. Isuksok ina. Nang palihog, ginakapoy na ako sang sagad tambong sa mga kasadyahan. Ditas, hindi kita mag-untat. Tob-tob hindi ka makakita sa mga garano nga palamanhon. Nga anang, hindi pa bala tuman ang manggad naton? Hindi pa! Gusto ko nga mangin mas manggaranon, kag mas gamhanan pagid. Paminsaron mo ha? Ako ang nagpaninguha, agod mapabalik ang kahamungaya nga ginakamasa naton sang buhi pa sila ni mama kag papa. Kung sino-sino nga mga taong gingamit ko, para nga magmadinalagon ako sa pagpauswag sang aton kabuhian. Ganit tion naman, para magbulig ka. Nga anang, sino naman ang plano mong ipakilala sa akon? Isa katuman ka manggaranon nga lalaki, Ditas. Day, hindi akong tipo niya eh. Gani, ikaw ang ipakilala ko sa iya. Kag sigurado ako nga maluyagan ka niya. O sige na, mag-ilis ka na. Dasiga ha? Mahulat ako sa idalom. Ginpa-eskwela lang niya ako, kaginhalungan. Para mangin nagkakadapat sa mga manggaranon nga lalaki. Old flame has to die.
Kasalukuyan sundagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Rodita nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Padayon nga nagapakamahal. Direksyon Marnie Mungka. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumer. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry,
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Sino ang tunay nga iloy ni Michael? Ako ang tunay nga iloy ni Michael. Hindi ka magbutig. Um, Nakaibalo na ako sang matuod nga natabo. Kuna mo, nga ginapamangkot mo pa ako. Luyag ko lang pamatud-an ang ginsugid mo sa akon. Ano ba lang naibalaan mo? Hindi mo anak si Michael. Kagang iya tunay nga iloy. Hindi ikaw. Kundi si Marta. Ano? Naglaom ka nga mainto mo ako? Hindi no. Si Marta ang iloy sang bata. Kag siya anak ni Sherwin kay Marta. Ha? Karon, gusto ko nga makaibalo ka ko nga ang nadula sa nginali si Marta. Kag ikaw subong ang nagpakilala nga iloy ni Michael. Hindi ako makasugid sa imo. Nakapakatig-a kag yapon Gimo! Bossing! Ihatag sa ako ng ice pick. Bossing! Bossing! Ari na ho. Kuhaan ko sa ako nawak, ha? Ari na. Ay. Matalom ang ice pick ngayon. Anong buhaton mo sa akon, ha? Katon kong imo mata. Kung hindi mo pag-isugid sa ako ng matuod. Hindi! Maluoy ka! Madali na lang maubos ang pasensya ko. Gani sugid na. Oo! Masugid na ako! Hindi matuod ako nga ang iloy ni Michael. Hindi ko siya matuod nga anak. Anak siya ni Marta. Kagang iya amay. Amo si Sherwin. Kung nagsugid ka sa matuod, kag si Marta nadula sa ginali, nga nga nadula siya. Naglakat si Marta sa pagpanhago kay Sherwin. Kag nakakita siya sang lalaki, nga handa siya nga ipakasal. Gani naisipan ko, nga ipalagyo sa iya si Michael. Gimpalagyo ko ang bata. Kag wala ako nagpahibalo sa akong plano kay Lolo Bob. Nagpalagyo kami ni Michael. Kag nagistar kami sa amo nga pulo sa sulod sang madugay nga panahon. Kagang laom ko, hindi na makagwa sa presuhan si Sherwin. Apang nagsala gali ako. Nagsala ka gede. Mangod bisan ato siya sa presuhan. Mahimo niya gyapon ang gusto niya nga buhaton. Bangod madamo siya sang kwarta. Kag ako ang iya salaligan nga makabuhat sang iya gusto nga ipabuhat. Kag amoy nang natabo. Amoy ning natabo nga nadakpan ko ikaw. Nga ara gali sa imong anak ni Sherwin kag Marta. Kag ini matuod nga ginpaadap ang bata. Ikaw gali ang nagtago sa bata. Hindi. Hindi. Akon anak si Michael. Kag naisipan ko nga buhaton ina. Si Marta, pwede pa makaangkon sang anak. Bangod may lalaki pa nga nagahandom nga magpakasal sa iya. Amo gali. May utok ka mang gali, no? Nabalitaan ko na lang.
Gapatay na si Marta. Gani nga ginangkon ko na lang sang lubos nga anak ko si Michael. Kag amoy na. Amo lang inang tuyo ko sa pagkuha sa iya. O ano? Nasugid ko na sa inyo ang tanan. Maluoy ka mo. Buhiin na ninyo ako. Basigin kinapangita na ako sa akon anak. Hindi ka na makalin sa balay ngayon eh. Oh, ha? Nga? Anong buhato ninyo sa akon? Ano? Hindi na kinanglan nga may balaan mo. Magpabilin ka sa balay ngayon eh. Tubtob nga matuman namon ang ginaplano namon nga buhaton. Ano ba lagi na plano ninyo nga buhaton? May buhaton bala ka mga malain sa akon anak? Ha? Hindi ka na magsagad sa pamangkot. Di mo. Bossing, ano na? Bantay siya. Nga hindi makalin sa balay ngayon eh. Ano kayo ba lang gusto ninyo nga matabo? Nagsugid na ako sa matuod sa inyo. Nga hindi pa ninyo ako pagbuyan. Ano bang buhaton ninyo? Maluoy ka mo sa akon. Maluoy ka mo. Kung naluoy ka sa imo anak nga ilaw, sundang ginahambal ko sa imo. Hindi ka gin maghandom sa pagpalagyo, ha? Oo. Hindi ako magpalagyo. Hindi ako magpalagyo. Inang gusto ko. Di mo. Bossing! Bantay sa maayong babae nga ini ha. Kay malakat ako subong. Oo, bossing Ato na si bossing. Nakalakat na siya. Apang agon nga hindi ako mabudlayan sa imo, gapuson ko ikaw dira sa igada, ha? Sa sina, hindi ka na makalin. Sigurado gid nga hindi ka makalin diri sa balay kung gapuson ko ikaw. Apang nga. Nga nga ginahimo ninyo ini sa akon. Kag sino ka? Ha? Wala ko kabati. Aring lobet. May ningigot ko sa imo. Sa sina, hindi kagid makapalagyo. Oh, Diyos ko. Paano na lang ini? Kaugot kit sa paghigot sa akon sang tawo nga to. Kagini ako makahulag. Kagangyabi. Ang rasan jutay nga lamesa. Kag malayo ini sa akon. Si Michael. Ano na yan ang gibuhat nila sa iya? Oh, Diyos ko. Buligi man ako. Buligi ako nga makahalin dere. Kinahanglan nga makahalin ako dere. Para nga mapahibalo ko si Michael. Kag malawas ko siya. Sa bisan ano nga kalautan nga ginaplano nila nga buhaton. Kag si Sherwin. Siya man gihapon ang may kaimuan sini. Siya gid. Gusto gid si Marta. Gusto siya. Nga buhaton ni Sherwin ang tanan. Buhaton gid niya ang malain kay Michael. Mabuhat niya bisan ato pa siya sa prisuhan.
Anong balita, Danny Boy? May masugid ka na ba lang nga balita nga makapalipay sa akon? May kaibalo na ako kundi ng imo anak, boss. Ano? Nakahibalo ka na kung diin ang akon anak? Sino nga akon anak? Ang buot mo silingon. Nakahibalo ka kung sino ang nag-adapt sa akon anak? Oo, boss. Sino ang nag-adapt sa iya? Kilala mo. Sino? Si Ellen. Ellen Bermejo. Si Ellen? Si Ellen? Ang ginbulos ko kay Marta bilang singer sa club? Oo, boss. Siya. Sa ano ka nakahibalo nga si Ellen ang nag-adapt sa akon anak? Siya mismo ang nagsugid. Ginsugiran niya ako sa natabo. Sang mapatay si Marta, ginkuha niya ang bata. Nga amo ang inyo anak. Amo galing. Siya galing nagkuha sang anak ni Marta? Oo, boss. Ginpatod sa ako ni Ellen ang bata ngay na nga anak ninyo ni Marta. Ote, ano karon ang gusto mo nga buhaton ko, bossing? Patyon kuman bala ang anak mo nga to? Dala siya na isakon. Dala ang bata nga to. Dalon ko sa diri, bossing. Luyag ko nga makita ang iya dagway. Okay, boss. Magulat ka lang. Pero hindi man ako makalakat, boss, kung wala sang gasolina. Magulat ka. Tawagan ko lang ang ako na abogado. Siya nang bahala sa imo sang kwarta. Okay, bossing. Malakat na ako. Kasi madasan ko nga pagbalik, dala ko na ang anak mo. O sige, dala ka na. Ano yan ang buhato ni bossing sa iya anak? Ano ay ham? Ilakadlaw na nga akong pagpangita kay mami. Apang wala ko gid siya makita. Ano ba lang natabo sa iya? Ang inali lang siya natula. Kagula sang bisan sino nga makasugid sa akon. Kundi sa diin ko siya pangitaon. Makadto ako sa pier. Basi kung dito nagkadto nga ako ni Loy sa pier. Basi pa lang kung makita ko siya dito. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!